Sa number 8, Negros Oriental 2nd District Representative Maria Isabel Sagarbarria nagapanawagan sa karon sa gobyerno nasyonal nga maghatag man sang bulig pinansyal pati na logistical nga bulig sa probinsya bangod man sang epekto sang RSSI sa mga mangunguma. Inigin paalinto ni Sagarbarria sa ginpatigayong nga House Committee on Agriculture and Food hearing sa proposed amendment sa Sugarcane Industry Development Act kag sa Sugar Regulatory Administration Charter sang Martes nga adlaw. Iyagin siling nga wala makabaton ang Negros Oriental sang National Government Allocation kaangay sang 235 million pesos nga assistance package kag in-announce sa mga mangunguma sa Negros Occidental kag anti-RSSI operations. Nablag pa, in-announce si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel ang pagpain sang 35 million pesos para sa pesticide kag drone-assisted spraying sa Negros Occidental. Nagsugod naman ang pagpanagtag sang 10,325 pesos nga emergency cash transfer sa mga magagmay nga farmers sa Negros Occidental nga ginigo sang RSSI. Namblag pa ginsiling ng Department of Social Welfare and Development nga mayara man sang ipatuman nga emergency cash transfer sa mga small farmers nga apektado sang RSSI sa Negros Oriental kag ginahulat na lamang ang listahan nga igasubmit sa mga LGU kasubong man ang kopya sang deklarasyon sa state of calamity. May 15 million pesos gikan sa Quick Response Fund sa probinsya sang Negros Oriental ang ginpain para sa chemicals para mabuligan ang mga sugarcane farmers nga apektado sang RSSI nga peste. Actually, it's stated here na sa yung 235 million. No? That 200 million is apparently for parang 10,000 for the distribution of Yes. ayuda. And then the 35 is for the chemicals and the spraying. And it all went to Negros Occidental. Wala sa Negros Oriental. So that's why I question that. Why not? Why none, no? So, and it's, I verified it, and it's really true na wala. So, I hope na matagaan ko ang Negros Oriental because our provincial government can only allocate so much. We also need the intervention from the national.